Kay ginhigug magid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong anak. Agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. Kay ang Dios wala magpadala sang anak sa kalibutan sa pagtagudili sang kalibutan, kundi nga ang kalibutan maluwas paagi sa iya. Subong si Jesucristo may sobra sa isa ka bilyon nga sumulunod. Ang apat ka ebanghelyo nagsulat sang ginpamunuan sang pagtuong Kristiyano, samtang ang iban nagsugid sang iban nga hitabo. Ini ang iya kasaysayan nga ginkuha sa ebanghelyo ni Lucas. Nagasulat ako, mahal kong Teofilo, sa mga butang na hanabo. Agud nga ikaw may matud nga ihibalo sang tagsa kabutang. Sa mga adlaw ni Cesar Augustus nga emperador sang Roma, kag si Herodes hari sang Hudiya, ang Dios nagpadala kay Anghel Gabriel sa isa ka birhen sa Banwang Nazaret, ang ngalan si Maria. Di ka maadlok, Maria, kay naamutan ka sang Dios. Magabusong ka kag magaanak sang bata nga lalaki, kag tawgo ng iyang ngalan, Jesus. Paano ini? Ako isa ka birhen. Ang Espiritu magakunsad sa imo. Tungod sini, pagatawgo ng anak sang labing makagagahom nga Dios. Gani si Maria nagkanto sa Hudiya sa pagduaw kay Elizabeth nga iya pakaisa nga nagadala. Elizabeth! Maria! Magkalipay ka, Maria! Bulahan ka sa tanan nga babayi, bulahan ang ginadala mo. Pagkabati ko sang imutingog, ang bata sa tiyan ko nagtumbo sa kalipay. Ang akon kalag nagadayaw sa Dios. Ang akon espiritu nagakalipay sa Dios nga akon maniluwas. Ang tanan magatawag sa akon bulahan. Dapat hibaluan sang tanan nga katawhan sang Nazaret ang sugo ni Cesar Augustus. May sensus ang sakop sang Galilea kag Hudiya. Ang tanan magpalista gid sa banwa nga natawhan sang ila mga ginikanan. Kag si Maria nagkadto sa Bethlehem sang Hudiya, sa pagpalista kaupod kay Jose nga iya bana. Apang wala lugar para sa ila, kundi ang turel lamang. Karon may mga nagabantay sang karnero sa gabi. Ang anghel sang Dios nagpahayag, kag ang himaya sang Dios nagsilak palibot sa ila. Karon nga adlaw sa banwa ni David, na tawo ang manluluwas, si Kristo ang Ginoo. Nagdali-dali sila sa pagtan-aw sang bata sa pasungan, kag sila ang una nga nagpalapnag sang maayo nga balita, nanungod sa birhen nga Eloy kag pagkatawo sang manluluwas. Pagkatapos ang isa ka semana, nag-abot ang tiyon sa pagtuli sang bata, ginngalanan siya nga Jesus. Gindala siya sa templo ni Jose kag Maria para ihalad sa Ginoo. Si Simeon nga matutom, ginsaaran sang espiritu nga indi mapatay, tubtub nga makita ang Kristo. Ginoo, tuguti ang imo alagad nga magtaliwan sa paghidait. Nakita ko ang kaluwasan ko. Pinili sang Diyos ang bata.
Pakamayuhon kamo. Sang natapos nila ang tulumanon sa kasaguan ni Moises, naghalin sila sa Jerusalem, nagbalik siya Nazaret. Sang 12 anyos na si Jesus, si Jose kag si Maria nagdala sa iya sa Jerusalem para sa piyesta sang Paskwa. Sang ila pagpauli, si Jesus nagpabilin. Nagbalik sila kaging pangita. Kag nakita nila si Jesus sa templo sa tunga sa mga manunudlo kag mga tigulang. Kay sino anak ini nga gapamangkutsing subong? Kaupod namon siya nga taga Nazaret. Patawara siya sang iya kasidla. Ang tanan nga nagabati sa iya natingala. To, nga aginhimo mo ini. Nalistan gi kami ni tatay mo sa pagpangita sa imo. Nga aginapangita ninyo ako. Wala kamo kabalo nga dapat ko buhato ng limuon sang amay. Nag-abot siya sa Nazaret. Nagdako kag nagtubo sa kaalam. Kag nahamutan sang Diyos kag katawhan. Sa ikanapulo kag lima katuig sang pagahom ni Tiberius, Poncio Pilato bilang gobernador sang Judea, Herodes pangulo sang Galilea, kag Anas kag Caiphas, pinakamataas nga mga pare. Ang pulong sang Dios nagabot kay Juan sa disyerto sang Jordan, nagawali sang tugmaw para sa kapatawaran sang sala. Talikdan ang sala kag magpatugmaw, kag ang Dios magapatawad. Kag nakasulat sa libro ni Propeta Isaias, may nagasinggit sa disyerto nga angana, ninyo ang dalan sang Ginoo, tatlunga ang banas na iya agyan, ang nalupyakan tampukan, ang bakulot sa bukit tapanon, ang tiko na dalan kinahanglan tatlungon, ang pulot-pulot tapanon, at ang katawhan kakita sang kaluwasan sang Dios. Anong himuon naman? Among mga kaliwat sang manok. Ano ang muyag mga buhato naman? Sugere kami sang dalan. Kung sino ang may duha kabayo, ihatag ang isa sa wala bayo. At kung sinong may pagkaon, maghatag. Maestro, manugsukot kami sang buhis. Anong dapat namon buhaton? Hindi ka magsukot sang sobra. Paano kami? Anong buhato namon? Hindi ka magkuha sang kwarta sa palugos. At hindi magbutang-butang magkontento sang inyo bayan. Sugere kami, ikaw pala ang Kristo? Ako nagabautismo sa tubig. Pero may mag-aabot nga mas labaw pa sang sa akon. Hindi ako takos maghubad sa iya sandalyas. Magabautismo siya sa Espiritu Santo kag kalayo. May inubahangin siya sa pagpain sang tinggas. Pagpagtipon sang tinggas at ambubo.
Ang Espiritu Santo sa dagway sang pating nagkunsad sa iya. Ang tingog ikan sa langit nagsiling, ikaw ang hinigugma kong anak, nahamuot ako sa imo. Sang si Jesus nagsugod sang iya pagpangabudlay, kapin siya sa katluan katuig. Gindala siya sang espiritu sa disyerto, agud pagasulayon sang yawa. Sa sulod sang kapatan kaadlaw, wala siya nagkaon. Ang yawa nagsiling, kung ikaw anak sang Diyos, himuay ning batong at tinapay. Nakasulat, ang tao hindi mabuhi sa tinapay kundi sa pulong sang Diyos. Dala siya siyang yawa kagin pakita ang bugos na ginharian sang kalibutan. Ihatag ko ini tanan nga gahum kag manggan nga gintugyan sa akon. Kag ihatag ko ini sa imo kung magsimba ka sa akon. Nakasulat, magsimba ka sa Ginoong Diyos. Mag-alagad ka sa iya lamang. Gindala siya sang yawa sa mataas ng atop sang templo sang Jerusalem. Kung ikaw, anak sang Diyos, maglukso ka. Kaya ang kasulatan nagsiling, ang Diyos magapadala sang iya manugtunda sa pagtatap sa imo agud indi makasandad sa mga bato. Ang kasulatan nagasiling, indi pagsulaya ang imo Ginoong Diyos. Nag-abot siya sa Nazareth, diin nagdako siya. Kamusta? Kamusta? Sa adlaw nga Sabado, nagkadto siya sa sinaguga. Kaginbasa ang bahin ni Propeta Isiyas. Ang Espiritu nagpili sa akon sa pagdala sang maayong balita sa mga imol, sa paghilway sa mga bihag kag paghatag kasanag sa mga bulag, sa paghilway sa mga ginapigos, magbantala nga ang Ginoo magaluwas ang iya mga katawhan. Ang kasulatan nga ginbasa natuman karon nga adlaw. Ang kasulatan natuman? Pero ang Mesiyas lamang makatuman. Paano na mo mabal-an?
Isiling ninyo sa akon, manugpulong ayuhang imo kaugalingon. Himua sa imo banwa ang nahimo sa Kapernaum. Suno sa amon na batian. Ginasiling ko, wala propeta nga ginapasidunggan sa iya banwa. Handom nila nga ihulog siya sa pilas, apang nag-agi siya sa ila tunga. Kag naglaka. Kag nag-abot sa Kapernaum sang Galilea. Ang gahom sang Roma napatyagan sang pungsod, kag ang katawhan nagahandom sang Mesiyas sa pagluwas gikan sa kapintas. Paghidait. Subong man sa imo. Masakay ako sa imo baruto, Simon. Nga ay hindi. Maghambal ka sa amon. Maghambal ka. Jesus, maghambal ka sa amon. Ang pariseo kag publikano nagkadto sa templo. Kag ang pariseo nagpangamuyo. Nagtindog siya sa tubangan kag nagsiling. Salamat sa Dios kay hindi ako dalok o kun butigon o kun mahilawas noon pareho sang iban. Salamat kay hindi ako pareho sang publikano. Ako nagapuasa kag nagahatag sing ikapulo. Apang ang publikano sa may unahan nga nagaduko, nagasiling samtang ginapukpok ang iaduhan. Diyos ko, kaluya ako nga makasasala. Ginasiling ko, ang publikano hindi ang para sa iyo ang ginpakamataron sa Diyos. Ang tao nga bugalon, pagasumpuon. Kag ang nagapaubos, pagadayawon. Dalha bala ang sakayan sa madalom. Kagiladad ang pukot sa pagdakop sa mga isda. Ginoo, bilugag gabi nagtrabaho kami. Apang wala kami kuha. Pero sa imo mando, akon pagabuhaton. Santiago! Buhat! Santiago! Juan! Ipalapit sa sakayan! Muling! Dali! Puno ang kamot! Gusto na! Kadamo na sini! Palayo eh ako, Ginoo. Malauton ako. Di mahadlok. Mangisda na ikaw sang tao. Kari, magpamati isang akon pulong agud may kabuhi. Dangup sa Ginoo. Panawag sa iya samtang malapit pa siya. Ang malaot magsikway sang iya dalanon, ang di matarong sang iya hunahuna, kag magbalik sa Ginoo. Manuluyon siya, kag mapinatawaron.
maglakat ka mo nga may kalipay kang paghidain. Ari na siya! Tuluka! Jesus! Luwasangan ako! Ginoo, maluhi ka! Doon siya, Diyos lang siya kang tagabatayon. Panihok, upon sa akon! Hayro, ginakasubo ko. Jesus! Ang imo anak patay na, hindi na paggamuha ang manunudlo. Hindi mahadlok. Magtuho kag mag-aayos siya. Hindi magibi. Hindi siya patay, nagatulog lamang. Anak? Bangon. Kan Asya, di magpanugid sa natabo, bisan kay sinuman. Tapos ini nakitan si Mateo Levy, isa ka publikano nga nagabaton sang buhis. Sunod ka. Si Jesus nagsaka sa bukid para mangamuyo sa bug-os nga gabi. Sang pagkaaga, gintawag ang napulog duha nga mga apostoles. Simon, ginatawag Pedro. Si Andres, iya utod. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomeo, Mateo, Tomas, Jacobo, anak ni Alfeos, kag Simon Zelote, kag Judas, utod ni Santiago.
kag si Judas Iscariote ang maluibon. Bulahan ka mga imol, kay inyo ang ginharian sang Dios. Bulahan ka mga ginagutom, kay kamo pagabusgon. Bulahan ka mga gahibi, kay kamo magakadlaw. Bulahan ka mga ginahingabot, ginasikway, ginapasipalahan, kag ginapakamalaot tungod sa anak sang tawo. Magkalipay ka mo kung namuin ang matabo sa inyo. Kay dako ang balos sa langit, kay amuman ang ginbuhat sang ila katigulangan sa mga propeta. Napulog ito. Napulog walo. Napulog siya. Napulog siya. Duha ka pulo. Amo lang ini tanan. Anong but mo silingon sa amo lang ini tanan? Kailo ka mong garanon. Naagom niyo na ang katawhay. Hindi siya nuyag magbanggaranon. Siguro buang siya. Kailo ka mong nagakadlaw subong. Kay kamo magahaya. Kailo kamong ginadayaw sang tao. Kaya mo man ang ginhimo sang propetang butigon. Apang ginasiling ko sa inyo, higugmaa ang inyo kaaway. Ayuhi ang nagadumot sa imo. Pakamaayuha ang nagapakalain. Pangamuyuhi ang nagapasipala. Kung tampaon ang imo guya, itaya pa ang isa kapisngi. Kung kuhaon ang imo kunok, ihatag pa ang imo bayo. Hatagi ang nagapangayo. Kung kuhaon ang imo butang, hindi pagbawi ah. Himuha sa iban ang luyag mo himuon sa imo. Kung ginahigugma mo ang nagahigugma lang sa imo, nga apakamayuhon ka. Kay bisan ang malauton nagabalos. Kung nagabalos ka mo sa nagahimo sing maayo, ano ang kaayuhan? Bisan ang malauton nagahimo man, nga agin tantog niya. Nga agin hambal niya. Makailinit. Wala. Higugmaa ang imo kaaway kag himui sang maayo. Pahulam bisan indi pagulian. Kag magabaton sang balos. Mangin anak sang Dios. Nga maayo sa malauton kag walay kabalaslan. Magmaluluyon. Subong sang amay nga maluluyon. Luwas na kami, Jesus. Di magukom, agud indi paghukman. Di magkundinar, agud indi pagkundinahon. Magpatawad, agud patawaron. Tuy-tuyay kami, Ginoo! Maghatag agud hatagan kaysa gintaksan ninyo kamo pagataksan. Ang bulag di katoy-toy sa bulag kay madagdag sila sa kanal. Nga aginatan-aw mo ang puling sa mata sang imo utod pero wala mo makita ang muta sa imo mata. Upde kami agalon. Kinahanglan ka namon, Ginoo. Malipayon ang iloy ni nagbatiti sa imo. Malipayon na nagapamati sa pulong sa Dios kag nagatuman. Pangilalahon ko ining tawo. Sa banta mo ay hamsyanam. Mesiyas.
Ini nga Fariseo nag-agda kay Jesus sa panihapon. Si Jesus nagkaon kaupod niya. Sige mga anak, lakat. Lakat, nabata ninyo. Lakat kamo. Abi nila makalusot sila. Ano ginahimu ni Adre? Ambot, walo ko kabalo. Propeta siya kung tani iyan ay balaan ining babae nga nagatandog siya. Kung ano kahig ko sang iya kinabuhi. Kilala ko ining babae si Moon. Mamati ka. May duha ka tao ng utang. Ang isa lima kagato sa isa kalimaan. Hindi na sila makabayad gani. Wala sila gin pabayad. Sino ang magahigog masing labi? Sa banta ko, ang isang naging patawad sinda ko. Husto ka. Nakita mo ining babae. Nagsunod ako sa imo balay, wala ka maghatag sang tubig, pero siya naghugas ang akong tiil sang iya luha kagin pahiran sang iya buhok. Wala ka maghalok sang pagabi-abi. Apang siya, wala untat sa paghalok sa akong tiil. Wala mo pagbasaas ang lana ang akong ulo, pero siya naghaplas ang agwa sa mga tiil ko. Gani, ang iadako nga paghigugma nagpakita sang madamo ang kapatawaran. Ang ginpatawad sing Jutay, nagahigugma sing Jutay. Ginpatawad ng imo sala. Naluwas ka sa imo pagtuo, lakad ka may kalinong. Ako. Si Jesus nagpanglakaton, nagpanudlo sang maayong balita, nanungod sa ginharian sang Dios. Ang apostole subong man ang mga babae nga ginayo sa mahigko nga espiritu, nagupod sa iya. Si Maria Magdalena, Juana, asawa ni Chusa, kag Susana. Pero si Herodes, Pangulo sang Galilea, nagpriso kay Juan Bautista. Kay ginpakamalain niya ang pagpuyo ni Herodes sa asawa sang iya utod. Ano karon? Pag-abot namon sa nain, may patay nga gindala pagwa. Ang patay, ang bugtong anak sang balo. Sang makita ni Jesus, naluoy siya. Gintandog niya ang lungon kag nagsiling, Noy, nagasiling ako, bangon ka. Ang patay, nagbangon. Kaginhatag siya ni Jesus sa iloy. Pamangkuta, silinga, ikaw bala ang ginsiling ni Juan nga magakare? O kung may iban pa? Galon. Agalon. Si Juan Bautista ang nagpadala sa amon para mamangkot kung ikaw ang mag-aabot o kung may iban pa. Sugiri si Juan sang inyo nasaksihan
Ang bulag nakakita, ang lupog nakalakat. Bulahan silang wala pagduda sa akon. Malihog, aba ko. Sa baga ko. Kakita ka na? Makita ko si Jesus. Ang manog sabog, nagsabog sang binhi. Ang iban nga binhi, nagtupa sa dalan, kagintapakan. Kag ang iban, gintuka sang pispis. Ang iban, nagtupa sa batuhon, nga duta, kag sang magtubo sila, nalaya, kay wala sang tubi. Ang iban nga ara sa tunukon, nagtubo ang tunok, kaginkuga sila. Ang iban sa maayo nga duta, maayo gid sini ang pagtubo kag nagpatubas ang isa kagatos ka mga pasi. Agalon, nga nagambal ka sa paanggid kun may mga tao sa loyo. Ang paghaybalo sa ginharian sang Dios ginhatag sa inyo. Pero sa iban nagabot sa mga paanggid, makatulog sila pero di kakita. Makapamati pero di kahangup. Ini ang kahulugan sang paanggid. Ang binhi, amo ang pulong sang Dios. Ang binhi nga nagtupa sa dalan, among nagpamati. Pero ginagaw sang yawa sa ilang ipusoon, agudi sila magtuo kag maluwas. Ang binhi nga nagtupa sa kabatuhan, among nagpamati kag nagkalipay. Pero wala gamot. Nagtuo sing kadali. Kag sa pagsulay, nagpalayo sila. Ang binhi nga nagtupa sa tunukon, among nagpamati. Pero nalumos sila sa paghimudos kag kalipay sang kalibutan. Gani wala sila bunga. Ang nagtupa sa maayo nga duta, among nagpamati kag nagtipig sang pulong sa ila tagipusoon. Nagpadayon tubtob nga nagpamunga. Wala nagasindi sang suga para takpan o sa dalom sang higdaan, kundi ibutang sa ibabaw, agud ang katawhan masanagan. Wala bisan anong natago nga di mabalaan, kay ang gintakpan masapuan kag masanagan. Magandam sa pagpamati, pamatian mo, kay ang may ara pagadugangan, pero ang wala ang iya ginahuna-huna pagakuhaon pa. Maestro, ang iloy mo kagauturan, maluyag magpakigkita sa imo. Ang iloy ko kagauturan, amo nagapamati kag nagatuman sang pulong sang Dios. Isa ka adlaw si Jesus nagsakay sa baruto upod sang iya apostoles. Nagsiling siya, matabo kita sa linaw. Sang naglutaw-lutaw sila palayo, natulugan siya. Luwas na kita!
diin ang inyong pagtuo. Nagpalayag sila pagadara sa tabok sang linaw sang Galilea. Diyos nga makagagahong. Ano ang himuon mo sa akon? Hindi. Hindi ako pagsilote. Anong imo ngalan? Leon. Ginoo. Hindi kami pagitagbong sa kaidadalman. Pasudla kami sa mga baboy. Hoy! Balik! Tulog! Tulog! Ang mga yawa nagwa sa tao. Balik! Kag nagsulod sa mga baboy. Chikero, pabayay kami! Halin ka mo, Dre! Pabayay kami! Halin ka mo, Dre! Masunod ako, bisan din. Paupda ako. Pauli, kag-isugid ang ginhimo sang Diyos. Galon, tabuga ang katawan agun magkanto sa banwa kaguma, agun makakita sa pagkaong kagdalayunan. Tungod malayo ini nga duog. Hatagi sila sang mahimo makaon. Pero may lima katinapay kag duha ka isda lang kami. Bulahan ka, Ginoong Diyos, hari sang kalibutan, nga nagahatag sang kalanon sa duta. Katingalahan! No, hindi ba pati yan? Thank you.
Sino ako, siling sa kadaman? Ang iba nagsiling nga ikaw si Juan Bautista. Ang iba nagsiling nga ikaw si Elias. Ang iba nagsiling nga isa ikaw sa mga propeta sang una nga nabanhaw. Pero sa inyo, sino gid bala ako? Ikaw Mesiyas sang Diyos. Hindi magsugid bisan kay sino. Ang anak sang tao magaantos kag sikwayon. Pagapat yun. Kag sa ikatatlo nga adlaw magabanhaw. Sino sa inyo maupod sa akon? Masunod ako, Agalon. Tuguti anay ako nga magpaalam sa balay. Ang nagaarado kag nagabalikid wala sang pulo sa ginharian sang Dios. Ang magaupod sa akon, talikdan ang iya kaugalingon. Magpasaan siya sang krus kag magsunod sa akon. Kung sino magluwas ang iya kabuhi, madula niya. Kung sino magdula sang iya kabuhi para sa akon maluwas. Ano ang pulos ang tao kung ang kuno niya ang bugos nga duta kag madula ang iya kalag? Kung sino nagakahuya sa akon kag sa akon pulong? Igakahuya man akon siya kung maghari na ako sa himaya. Sa himaya sang amay kag mga anghel. Ginapasalig ko. May ibandere nga hindi mapatay tubtub ila makita ang ginharian sang Dios. Dinupod ni Jesus si Juan, Santiago kag Pedro sa pagpangamuyo. Sang nagpangamuyo siya, ang iya guya nagbalhin, ang iya bayo nagputi. Sa gilayon may duha ka tawo nga naghambal sa iya, si Moises kag si Elias sa langit nun nga himaya. Tumanon mo ang tinutuyo sang Dios. Mapatay ikaw sa Jerusalem. Sang nagtaliwan sila, nagsiling si Pedro. Maestro, maayo kay ari kami dire. Mahimo kita sang tulda. Isa para sa imo. Sang nagahambal si Pedro, ang panganod naglikop sa ila. Ang apostoles ginkulbaan. May tingog sa langit nagasiling. Ining akon anak nga pinili, pamatian niyo siya. Tanawang ako, anak. Palihog, huligis siya. Kay bugtong ko siya nga, anak.
Kinpatabog ko siya sa mga apostoles, pero wala nila na himo. Di matinuuhon nga kaliwatan. Asta sano pa ako magbata sa inyo? Dala diring imo anak. Tudloy kami sa pagpangamuyo, pareho sa pagtudlo ni Juan sa iya mga disipulo. Kung magpangamuyo magsiling, amay namon ara ka sa langit, dayawon ang imo ngalan, magkari ang imo ginarian subong sa langit amuman sa duta. Hatagi kami sa matag-adlaw nga kalanon namon, patawara kami sa amon sala subong man ginpatawad namon ang nakasala sa amon. Di kami ipadaog sa panulay, kundi luwasa kami sa kalaot. Pangayo, kag kamu magabaton. Pangita, kag kamu makakita. Panukto, kag kamu pagabuksan. Sa tagsa nga nagapangayo, magabaton. Ang nagapangita, makakita gid. Ang ganhaan pagabuksan sa nagapanukto. Sino nga amay ang magahatag manug sa iya anak kon isda ang ginapangayo? O kung iwi-iwi kung nagapangayo itlog? Kung kamo gani nga malauto nagahatag sing maayo, ano pagid ang inyo amay nga langit nun nga magahatag sang balaan nga espiritu sa nagapangayo? Nagasiling ako, di magpalibog kung ano ang inyo kanon, kung ano ang inyo suksokon. Ang kabuhi labi pa sa pagkaon, ang lawas labi pa sa panapton. Panumduma ang uwak, wala nagapanggas, wala nagaani, wala tambubo, pero ang Diyos nagapakaon sa ila. Hindi ba lang alabaw pa kamo sa mga pispis? Sino sa inyo nga nagapalibog? Makahatag dugang tinuig sa inyo kabuhi. Kung hindi makahimo sa dutay nga butang, nga nagapalibog pa kamo sa iban. Tanawa ang bulak, nagatubo, wala nagapangabudlay. Bisan si Solomon wala makabayo sang subong sa ila katahom. Kung ang Diyos nagapabayo sang hilamon nga idapong man lang sa kalayo buwas, hindi bala siya makapabayo sa inyo, kamo nga kulang sang pagtuo? Padako ang amon pagtuo. Kung may pagtuo kamo subong kadako sang binhi sang mustasa, makasiling kamo sa sininga kahoy, balhin sa dagat, kag ini magatuman.
Ang pagsulay mag-aabot, pero kailo siya nga maging kabangdanan sang sala. Maayo pahigtan siya sa liog sang bato kag ihaboy sa dagat. Sangsa mapasala niya ang kabataan. Ano ang kaanggid sang ginharian sang Dios? Pareho sini. Ang tawo nagtanom sang mustasa sa yauma kag nagtubo, nahimo nga kahoy kag ang mga pispis nagpugad sa iya sanga. Di ko maintindihan ang iya ginahamban. Nga nga nagkakaon kag nagainom ka maupo sa publikano kag makasasala. Ang maayo wala ga kinahanglan manugbulong kundi ang masakiton. Wala ako nagkari sa pagtawag sa mga matarong, kundi isang mga makasasala sa paghinusol. Sugiri kami liwat sang ginarian. May iban pa? Di mahadlok jutay nga panong, ang inyo amay nalipay sa paghatag sang ginharian. Ibaligya ang inyo pagkabutang kag ipanglimos. Maghimo sang puyo nga indi magisi kay may bahandi sa langit nga di maibanan. Kay wala makawat nga makakuha. Wala sapat-sapat nga makaut-ut. Kay kundi nang inyong manggad ang inyong tagipusoon dito man. Babay, hilway ka na sa imo balatian. Sa pag-ubra, magpabulong ka sa isa sina nga mga adlaw, pero hindi sa adlaw ngayon nagpahuway. Mga ipokrito, wala bala sa inyo may nagabuhi isang baka o kung asno sa turel kagpain nun bisan adlaw sang pagpahuway? Karon ari ang kaliwat ni Abraham nga gingapos ni Satanas sing napulog walo katuig. Hindi bala siya dapat hilwayon sa adlaw ngayon nagpahuway? Maayo nga maestro, anong buhaton ko sa pagbaton sang padayon nga kabuhi? Nga gitawag mo ako nga maayo. Ang Diyos lang ang maayo na ibalan mo ang kasuguan, hindi magpangin babae o magpangin lalaki. Hindi magbutig, hindi magpatay, tahura ang imo iloy kag amay. Halin sang bata pa ako, natuman ko na ang tanan nga sugo. May isa pa nga dapat mo buhaton. Ibaligya ang tanan mo nga butang kag ihatag ang kwarta sa imol. Kag may manggad ka sa langit, kare, magsunod ka sa akon. Pero negosyante kami, manggaranon. Mabudlay sa isa ka manggaranon ang pagsulod sa ginarian sang Dios. Mas mabudlay para sa isa ka manggaranon sang sa isa ka kamilyo sa paglusot sa buho sang dagom. Sino karon ang maluwas? Ang hindi mahimo sang tao, mahimo sang Dios. Sano gid maabot ang ginharian sang Dios? Ang ginharian sang Dios hindi magabot agud makita. Walay makasiling ato dito o kun ari diri. Kay ang ginharian sang Dios ara sa imo. Magaabot ang tiun nga magahandom kamo nga makita ang anak sang tawo apang hindi nyo makita. Sa iya adlaw subong sang kilat nga nagaigrab sa langit amuman ang pag-abot sang anak sang tao. Pero magaantos siya kag sikwayon sa mga tao sa sining kaliwatan.
Mahapos pa ang langit kagduta madula sa sapulong sang Dios. Madamo nga mananagna kag hari ang magahandom nga makita ang inyo nakitaan pero wala sang nakita. Kag magpamati sang inyo nabatian pero wala nakabati. Ano ang amon buhaton? Ano ang siling sang kasulatan? Ano ang pagbadbad mo? Higugma ang imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, kalag, kusog, kaghuna-huna. Kag higugma ang imo isig katawo. Husto ka, himua kag magkabuhi. Sino nga ako na isig katawo? Hindi, mga soldado. Para si Cesar. May isa katawo nagduluhog halin sa Jerusalem pa Jericho. Binanggaan siya sa mga buyong, ginubahan, ginlampusan, ginbayaan nga daw subong patay. Natabo nga ang pari, nag-agi. Sang makita niya ang tao, naglikaw siya. Amuman ang levita. Nakita niya pero naglikaw man siya. Pero ang isa ka Samaritano nga nagalakat sa sinangadalan, kag sang makita niya ang tao, nagbatyag siya singkaluoy. Nagpalapit siya sa tao, ginhapusan sang lana kag vino ang iya pilas, kag ginbugkusan, kag pinasakay sa iya asno, gindala sa dalayunan sa diin gintatap siya. Madason nga adlaw ginbayaran ang manugtatap, kag nagtugon siya nga tatapon gid kaysa pagbalik, bayaran ang mga nagasto. Sino sa tatlo ang nagpakita sang kaayo sa tao nga ginbanggaan? Ang naluoy sa iya. Gani magbuhat sing subong man. Tuguti ang kabataan nga magkaris sa akon kay ila ang ginharian sang Dios. Sa pagkamatuod, gasiling ko sa inyo nga ang bisan sino sa inyo nga hindi magbaton sa ginharian sang Dios subong sang isa kabata, hindi makasulod. Ang gabaton sang bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Kag nagabaton sang nagpadala sa akon. Kung sino ang labing kubos, amo ang labing dako. Jesus ang Nazaret, nagalabay. Jesus! Jesus! Anak ni David, kaluoy ako! Anong gusto mong himuon ko sa imo? Gusto ko makakita liwat. Makakita ka. Imo pagtuong nagpaayo sa imo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta, hello, luwas ako. Ginoo, luwas kami. Ayawo ng Ginoo. Ipakita sa amo ng matuod nga dalan, Ginoo. Ina, ang pampikano. Panawag sa kayo. Eh, magkanto ako sa imo balay. Sa balay? Sino gusto magkanto sa iyang balay? Paano nakilala ni Sakeyo si Jesus?
Pamati, ihatag ko ang katunga sa nga kung manggad sa mga imol. Kung nagdaya man ako sa iban, iuli ko inising apat kapilo. Hindi ako makapati. Isa ka publikano mag-aulis ang buhis. Karoon ng kaluwasan nag-abot si Ninga Balay. Kay kaliwat siya ni Abraham. Ang anak sang tao nagkari sa pagluwas. Pamati, malakad kita sa Jerusalem. Diin ginsulat sang propeta tungod sa anak sang tao, matuman. Itugyan siya sa mga hintil, yagutaon, pakahuyan, duplaan, hanuton kagpatyon. Pero sa ikatatlong adlaw, mabanhaw siya. Kag naglakat si Jesus pakadto sa Jerusalem. Pusa ang gintutunan mo. Gasiling ako kung sila magahipos. Ang mga bato mismo ang magasugod singgit. Tani, kun imo na hibaluan ang dalan sang paghidayat apang wala mo makita, mag-aabot ang adlaw nga likupan kag ipiton kasang imo kaaway sa tagsa kapamusod. Sa sulod sini nga kuta laglagon kanila, ikaw kag ang imo kaanakan, indi sila magabilin sang isa ka bato nga ginsampaw kay wala nimo pagkilalaha ang iya nga pagduaw. Lima, anong, pito, walo, siyam. Takasulat! Ang akon balay, balay palang amuyaan, ginhimo ninyo lungid sa mga makawat!
kasapatan! Taplasya! Taplasya! Madamo nang nagdayaw sa iya subong isa kare. Hari? Hari sang pobre kag malaot. Natabo na inis ang una. Nag-abot sila, nagtaliwan, kag nalimtan. Hindi magpabulag-bulag ang iya sumulunod na gadamo. Ginadayaw siya sang kadaman. Kag ang dumdum niya, hari siya. Nagapaandam ako. Kung ini nga tao magaguba sang kalinong, ikaw ang akong pagamasuron. Ay, hanusto siya. Tiyo na, nga aton siya atubangon. Ginataki niya ang salimpapaw ng mga eskriba kag pareseo. Gani nagdamo ang iya sumulunod sa mga hudeo. Amuman ang mga pamatok na halin sa iya ginsikway. Tamaan ka, Tiyutay. Uy, di mo dugangan? Ginasiling ko! Ining balo nga babae naghahatag labaw sa iban. Kaya ang iban naghahatag sobra sa ilamanggat. Pero ang balo naghatag sang bugos niya nga kabuhian. Sudiri kami. Sa ano nga gahom naghahambal ka? Sino ang naghatag sa imo sina? Karon mamangkot ako sa inyo. Ang baptismo bala ni Juan gikan sa Dios o kon gikan sa tao? Ano ang isiling aton? Kung magsiling kitagikan sa Diyos, masiling siya. Nga hindi ka magpati kay Juan. Kung magsiling kitagikan sa tao, pagabatuhon kita. Tungod sila nagatuo na si Juan propeta. Wala kami nakahibalo kung diin ini naghalin. Subong man, hindi ko pag-isugid ang rason nga ginhimo ko ini. May isa ka tao nga may ulubasan. Ginpaagsahan ini. Kag naglakat sing madugay. Nagabot ang tiyon sang pamupo. Nagpadala si sang ulipon sa pagbaton sa iyang kabahin. Pero ginbunal siya, ginpabalik nga wala dala. Nagpadala sa liwat. Pero ginbunal man gihapon, kag ginpakahuyaan, kag ginpabalik nga wala sang dala. Ginpadala niya ang ikatatlo nga ulipon. Ginsakit gihapon sang agsador. Gani nagsiling ang tag-iya. Anong himuon ko? Ipadala ko ang hinigugma ko nga anak. Siguro tahuron siya. Pero sang makita sang agsador nagsiling sila. Anak siya sang tag-iya, patyo naton para ang pagabutan niya mangin aton. Sugiri pagit kami. Ginpagwa siya sa ubasan. Kagin patay. Ano karon ang himuon sang tag-iya sang ulubasan sa agsador? Pagapatyo niyang agsador kag ihatag ang ulubasan sa iban. Ano karon ang kahulugan sini? Ang bato nga ginsikway sang manunukod na himo nga pangulo sang pamag-ang. Ang tagsa ka mahulog sa sadtong bato, mapusa. Kag kun sino man ang mahulugan, mapudpud gid siya. Maestro, nabal-an namo nga husto ang imo ginasiling kag ginatudlo kay wala ka pinasulabi. Matuod gid nga nagatudlo ikaw sang kabubot-on sang Dios. Sugiri kami. Batok bala sa kasuguan ang pagbayad sang buhis kay Cesar o kun indi? Andam ka, Ginoo, dayaan kaniya. Ipakita sa ako ng sensilyo. Kay sino dagway kag ngalan ang yari dire? Cesar!
Kun amo ihatag kay Cesar ang para kay Cesar, tag-ang sa Diyos para sa Diyos. Anong sabat mo na? Karon ang piyesta sang tinapay nga wala tapay mag-aabot. Kag si Jesus nagpadala kay Pedro kag Juan sa pag-aman sang Paskwa. Handong kugid magkaon sini nga paniyapon upod sa inyo sa wala pa akong magantos. Ginasiling ko sa inyo, hindi ako liwat magkaon tubtob nga matuman ini sa ginharian sang Dios. Dayawon ka o Dios nga amon Ginoo, hari sang kalibutan, nga naghatag sini nga duga sang ubas. Kuhaa ini kag bahin-bahina, kay nagasiling ako nga hindi na ako mag-inom tubtob mag-abot ang ginharian sang Dios. Dayawon ka o Dios nga amon Ginoo, hari sang kalibutan, nga naghatag sini nga tinapay. Ini ang akon lawas nga ginahatag ko. Himuan ninyo sa handumanan ko. Ining tagayan amo ang bag-ong katipan sang akon dugo nga ginula para sa inyo. Ang magatugyan sa akon yari upod nakon sa lamisa. Ang anak sang tao mapatay suno sa plano sang Dios apang kailo ang tao nga magatugyan sa iya. Hindi mahimo. Hindi mahimo. Imposible. Sino ang traidor, Ginoo? Ang labing dako mag-anggid sa labing manghod. Ang pangulo mag-anggid sa ulipon. Sino ang labing dako? Ang nagalingkod o kun ang nagaalagad? Ang nagaalagad. Ako isa nga nagaalagad. Nagupod ka mo sa akon pag-antos. Subong ang akon amay naghatag sa akon sang gahum. Ako man ihatag ko sa inyo ini nga gahum. Kamu magakaon kag magainom sa latok sang akon ginharian. Magalingkod kamu sa mga trono para magmando sa 12 ka tribo sang Israel. Kun amo wala sang traidor, Simon pagpamati, si Satanas magaayag sa imo subong sang trigo. Pero nagapangamuy ako para sa imo agud ang imo pagtuo hindi magluya. Kag sa tiuna sang imo nga pagbalik sa akon, kinahanglan nga pabakuron mo gid ang imo mga kauturan. Ginoo, handa ako magupod sa bilangguan. Kag mapatay upod sa imo. Nagsiling ako sa imo, Pedro. Sa wala pa makapamalo ang manok, tatlo ka beses muna ako ay panginwala. Sanggin padala ko kamo nga wala balon, nakulangan bala kamo? Wala, bisan ano. Kung sinuman ang may kahita o kung puyo dalon niya ini, kag ang wala espada, ibaligya niya ang iyakunop kag ibakal sini,
Ang kasulatan nagsiling, ginakabig siya nga isa sa mga kriminal. Kay ang nasulat tungod sa akon, matuman. Yari ang duha ka espada, Ginoo. Tumana. Ang hubon sa mga pare nagsinapol kung paano nila pagadulaon si Jesus. Ang yawa nagsulod kay Judas Iscariote, isa sa mga napulog duha. Mga muyo nga hindi madaog sa panulay. Amay, kung buot mo ipaiway, ining tagayan sa akon. Pero hindi ang akon, kundi ang imo kabubuton ang matuman. Ang anghel gikan sa langit, nagpakita kag nagpabakod sa iya. Ang iya balha subong daw tinulo sang dugo na nagtulo sa duta. Nga agatulog ka mo. Bangon. Magpangamuyo agud hindi madaog sang panulay. Sa isa bala kahalok itugyan mo ang anak sang tao. Ginoo, maglabo bala kami. Dali, dakpa siya. Milagro. Ano ako buyo nga nagkari ka mo nga may espada kag lampos? Adlaw-adlaw upo nyo ako sa templo pero wala nyo ako gindakop. Ugaling ining atak na inyo. Kag iya sa nagagahom sa kadudulman. Dakpa siya. Bantayin siya, Mayo. Yari ang kapagil
suksok sang hari. Naluwas mo kaya kami, Langdo? Ikaw magaluwas sa amon? Anay ka, iningat ako, kaupod man siya ni Jesus. Babay, hindi ko ganis siya kilala. Nakita ko, upod sila. Ang kubos mo nga ulipon. Ano ay ihan na paratyakon ko may ginahangan ikaw? Isa ka man sa ila? Hindi ako. Wala sing duha-duha ining tao upod ni Jesus, siya taga Galilea man. Palayo. Wala ko kay balo sa ginapanghambal mo. Imong gusto sundo sa imong gahom. Ikaw ganang patawan sa ginlalis ang imong pulong sa among ginikanan. Ikaw nga aking sa ila apag wala mo sila paglaglaga. Kag bagod sa imong gugma sa kakatutong ginluwas di mo sila. Sino lang sumbag sa imo, pakta? Itag na ang manasun nga magsumbag sa imo. Husto na. Husto na si Lingko. Dala siya sa konseho. Lakat! Sugiri kami. Ikaw bala ang Mesiyas? Kung sugiran ko kamo, hindi kamo magpati. Kag kun mamangkot ako, hindi man kamo magsabat. Apang sugod karon ang anak sang tao magapungko sa tuos ang Dios nga makagagahom. Kuna mo ikaw, ang anak sa Diyos? Ikaw nagambal sina. Sino ang naghatag sa iyo isang gawin sa pag-ambal sina? Nagkasalaan. Kami mismo nakabati sang iya ginambal. Dalho nato siya kay Pilato. Oh, ipalayo siya. Lakat!
Dindala nila siya sa kay Pilato, ang mapinta sa tanan nga gobernador. Siya ang kabangdanan sa pagpalansang sanglinibo nga mga tao. Kaganong kinahanglan ninyo sa sininga aga? Nadakpan amon siya nga nagapatalang sa katawhan. Naghimo siya sang gamo sa merkado. Ano ang isilot sa iya? Hukmi siya. Wala ko sang nakita nga rason para silutan ang tao ngayon. Nakasala siya. Nagsiling siya hindi magbayad sang buhi sa emperador. Nagaako siya ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw bala ang hari sa mga Hudiyo? Ginhambal mo. Nagsugod siya sa Galilea, karonari na siya dere. Sa Galilea? Ining tao, taga Galilea? Kuna mo sini, si Herodes ang dapat mag-usisa sa iya. Hindi ba lang aari pa siya sa Jerusalem? Dala siya ka Herodes. Sino ka, siling mo? Sino ang ginatawag mo nga mga sumulunod? Madamo ang nagsiling nga makahimo ka sa timaan. Himuwi ako. Agalon. Ginalimbungan niya ang katawhan. Ginatawag niya ang iya kaugalingon nga hari. Siya? Hari? Halang don. Bunala siya. Ibalik siya kay Pilato. Puod niya ini. Ini nga tao, wala sing sala para pagapat yun. Pagasilutan ko siya, kagboyan. Obligado ka ka maghilway sa isa ka tao sa sininga pista. Uy, isa amon, si Barabas. Barabas. Tagpatsa ining tao. Si Barabas. Ilansam siya! Ilansam siya! Ikaw, ikaw, bunala siya! Ano pa ang kinahulat mo, Pilato? Siya si Jesus! Siya ang Mesiyas! Wala siya sa ginhimo nga manain! Alsa ha siya? Oh!
simo ng taga-siren. Kare-kare-kare. Utdang kalat! Kau, mas ano yun eh? Kami sa imo, Ginoo. Imna ini, Ginoo. Imna ini. Mag-inom ka, Ginoo. Mga babae nga taga-Jerusalem, hindi ka mo magtangis sa akon kundi sa inyong mga anak. Kung natabo ini sang hilaw pa ang kahoy, ano pagidayahan kung laya? Buligan ka sang Diyos. Mga muyo kami para sa inyo. Tingnan! Tara ka! Sige! Sakuha! Sige! Diretso! Ikaw! Sakuha! Sige! Lakat! Sige! Sakuha! Magdali ka mo! Diretso! May patawara sila. Wala sila kabalos ang ilang kinahimo. Ginluwas niya ang ibang babae nga loso niya ang iya kaugalingon.
Sige! Luwasa ang imong kaugalingon! Kung ikaw ang Mesiyas, panahog si Cruz! Ipakita sa amo ng isa sa imong mga milagro! Hindi kinaandan nga panapton ini. Hindi yung pagkisiyaw. Ambi! Hampata na lang nato na. Oh, sige. Sige. Tanawang tagaan ko na ikaw madaong. Antaya mo. Deboy na siyawa. Anon mo ina, karoon nga na daog mo. Luwas ka kung ikaw hari sa kundayo. Ikaw ang Mesiyas. Luwasa ang imong kaugalingon. Kami man. Wala ka mahadlok sa Diyos. Nagbato siya sang among asilot. Sa imo, apang wala siya sa langan na himo. Dumduma ako, Jesus, kung magkari ka nga hari. Ginapangako ko, karon gid kaupod ko ikaw sa paraiso. Nagdulom ang bugos nga duta halin sa ugto tubtub sa ikatlong takna sang hapon. Kurtina sang templo, napihak sa tunga, paidalo. Amay! Sa imo kamot! Ginatugyan ko ang hakon espiritu. Ah.
Himaya sa Diyos. Matuod, ini siya matarong nga tao. Si Jose nga taga Arimatea, isa ka matarong nga tao nga wala nagsugot sa ilang inhimo, nagpangayo sang permiso kay Poncio Pilato sa paglubong kay Jesus sa wala pang adlaw nga Sabado. Tawara kami. Ginasunod namo ng bangkay sang amon Ginoo. Ang tanan ginaagda. Apang ang Sabado mag-aabot na. Maaga pa sang Domingo, nag-abot ang mga babae sa lulubngan nga nagadala sang pahamot. Na ginapangita ninyo ang buhi sa mga patay. Wala siya diri, kay nabanhaw na siya. Dumduma ang iyagin siling sa inyo sa Galilea. Ang anak sang tao, igatugyan sa malauton, igalansang sa krus, kag sa ikatlong adlaw, mabanhaw liwat. Subong sang adlaw, kag nagsiling sa amon. Nga ginapangita ninyo ang mga buhi sa mga patay? Matuod! Patiha kami. Patiha kami. Nakita namon, kari, tanawa, ang lulubngan bukas na, ang Ginoo wala na. Pedro, magsalig ka! Siya kay Simon! Wala na mo siya nakilala.
Sa dalan? Sa amgin piyak niyang tinapay. Nakilala naman siya. Sa Imaos? Katingalahan niya makato siya dito. Paghidait sa inyo. Nga ang nagakabalaka ka mo? Nga ang nagaduha-duha ka mo? Tulo ka ang akon mga kamot kagtiil. Kaya ako gidini. Hikapa kag inyo mahibaluan. Kaya ang espiritu wala unod kag tulan apang may ara ko. Ining mga butang ginhambal ko sa inyo samtang kaupod nyo ako. Nga ang gitsulat tungod sa akon kasuguan ni Moises sa mga propeta kag salmos nangin matuod. Ini nakasulat. Ang Mesiyas magaantos kag mabanhaw sa ikatlong adlaw. Kag sa iyang ngalan iwali ang paghinulsol kag kapatawaran sa tanan nga pungsod. Sumugod sa Jerusalem. Saksi kamo sining butang kag ako mismo magahatag sang saad sang akon amay sa inyo. Magahulat kamo sa Jerusalem. Tubtub nga mag-abot ang gahom sa inyo. Ang Ginoo magpakamaayo kag magtipig sa inyo. Ang tanan nga gahom ginhatag sa akon sa langit kag sa duta. Gani lakat kag magpanudlo sa tanan nga kapungsuran. Bautismuhan sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Tudlui sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Kag ako magaupod sa inyo sa gihapon, tugtog sa katapusan sang panahon. Kabay pa. Ang lulugnan nga ginsudlan sang lawas ni Hesukristo bukas na. Tatlo kaadlaw matapos siya ginlansang na banhaw siya gikan sa mga patay. Buhi siya. Luyag niya magsulod sa imo kabuhi. Si Jesus mismo nagsiling. Ako, amo ang pagkabanhaw, kag ang kabuhi. Ang magatuo sa akon, bisan pa nga mapatay, magakabuhi. Mga 2,000 na katuig ang nakaligad sang si Jesus na banhaw. Kag nagakabuhi siya tubtub karon, subong isa kagamhanan na impluensya sa kalibutan. Ang mga bantog ng katauhan sang nagligad ng mga siglo, nag-abot kag nagtaliwan. Mga pangulo, mga maalam, siyentipiko, pilosopo, teologo, nag-abot kag nagtaliwan. Apang si Jesus, nagakabuhi tubtub karon. Siya labing pinasahi nga persona nga nagkabuhi. Ang iya pagkatao, pinasahi. Ang Biblia nagasugid, natao siya sa ulay nga si Maria. Ang iya kabuhi pinasahi, nagapahayag sang di kinaandan nga butang. Siya nagkabuhi sang balaan kag naghimo sing mas dako nga milagro sa bisan kay sino nga nagkabuhi nga tao. Ang iya mensahe pinasahi, siya nagatanyag sang paghigugma, pagpatawad kag bag-o nga kabuhi sa tanan nga magabaton sa iya subong manluluwas kag Ginoo. Bisan din makalambot ang iya mensahe, bag-o nga kabuhi, paglaom kag bag-o nga tinutuyo sa kabuhi ang napakita. Pinasahi ang iya kamatayon sa krus. May 2,000 katuig na ang nagligad. Ang Diyos ang kalibutan nagpadala sa iya bugtong anak nga si Hesukristo nga ginhalad para sa sala sang katawhan. Napatay siya para sa imo. Ang iya pagkabanhaw pinasahi. Tatlo kaadlaw matapos siya napatay,
ang labing makatilingala nga butang nga natabo sa maragtas, si Jesus na banhaw gikan sa patay. Ang iya pagkatao, pagkabuhi, pagkapatay kag pagkabanhaw, nagapamatuod sang iya ginaangkon nga anak sang Dios ang manluluwa sang katawhan. Ining Hesukristo buhi tubtub karon, luyag niya magsulod sa imo kabuhi, magpatawad sang imo sala, kag maghatag sa imo sang gahom sa pagkabuhi sang mabuganaon. Pamatii ang iya nga pulong. Kari ang ginabudlayan kag ginabugatan kay papahuwayon ko. Ako ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Wala sing makakadto sa Amay kun indi paagi sa akon. Ang Biblia nagasiling, ang tanan nagpakasala kag nawad-an sang himaya sang Dios. Ang bayad sang sala kamatayon, apang ang dulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa paghiusa kay Kristo Jesus nga aton Ginoo, sang si Jesus na patay, ginbayaran niya ang silot sang imo sala. Karon handa siya sa pagsulod sa imo kabuhi. Yari karon ako nagatindog sa ganhaan kag nagapanuktok. Kun ang sino nga tao ang makabati sang akon tingog kag magbukas ang ganhaan, magasulod ako sa iya. Agud mahibaluan ang yagugma kagapatawaran kag magbaton sang kabuhi nga dayon. Batuna siya subong nga hanad sang Dios para sa imo sala. Kag agdaha siya nga magsulod sa imo kabuhi paagi sa imo pagtuo. Kun ini ang handom sang imo tagipusoon, makapangamuyo ikaw sang isa ka pangamuyo nga may pagtuo kag si Hesukristo magasulod sa imo kabuhi. Ini isa ka pagsulundan nga pangamuyo nga nagasiling. Ginuong Jesus, kinahanglan ko ikaw. Salamat sang imo pagamatay sa krus para sa akong sala. Ginabuksan ko ang akong kabuhi, kaginabatong ko ikaw subong nga akong manuluwas ka Ginoo. Gamhi ang akong kabuhi. Ibuwa ako nga isa ka tawo sa imo luyag. Kabay pa. Kun ini nga pangamuyo amo ang handom sang imo tagipusoon, pangamuyo ay ini nga pangamuyo karon gid. Mangamuyo kamo. Sunod sa akon sang hipos lang samtang ginasulit ko ang mga dinalan. Ginoong Jesus, kinahanglan ko ikaw. Salamat sang imo pagkamatay sa krus para sa akon sala. Ginabuksan ko ang ganhaan sang akon kabuhi. Kaginabaton ko ikaw subong sang akon manluluwas ka Ginoo. Gamhi ang akon kabuhi. Kabahi pa. Karon nga imo nangin pangamuyo ining pangamuyo nga may pagtuo, kagin agda mo na si Jesucristo nga magsulod sa imo kabuhi, makasalig ka nga siya nagsulod gid kay nagsaad siya nga himuon niya ini kon pasudlon mo siya. Makasalig ka ang imo sala gin patawad na nga ikaw nangin anak sang Dios kag may kabuhi nga walay katapusan. Kung luyag mo nga mahibaluan ang mabuganaon nga kabuhi nga ginsaad ni Jesus, magpakighambal ikaw sa iya adlaw-adlaw, pinaagi sa pangamuyo. Tukiba ang iya makitilingala nga plano sa imo kabuhi, paagi sa pagbasa sang Biblia, kag magupod sa mga tinipon-tipon sang mga nagahigugma kag nagaalagad sa iya. Sa katapusan, dumduma sa gihapon ang iya makitilingala nga mga saad. Hindi ko ikaw pagbayaan o kun patumbayaan. Kaupod ako sa imo sa gihapon tubtub sa katapusan sang panag-on.